Sa Negros Occidental, kadungan sa ginhimong assessments ng Office of the Civil Defense sa mga lugar sa Negros Occidental kag Negros Oriental nga apektado sa aktibidad sa bulkan, nakasugtan nga magdugang sang flag markers sa palibot sa 4-kilometer permanent danger zone o kun PDZ sang Mount Kanlaon. Ining magaserbe nga precaution o kun paandam agud malikawan aktibidad sa mga residente lapit sa bulkan. May giya man ang flag markers agud mahibaluan ang boundary. Samtang nagtukod ang OCD sang Task Group Kanlaon nga magatutok sa aktibidad sang bulkan subong man sa disaster response pananglitan nga liwat ini maglupo. Ginpangunahan ni OCD 6 Director Raul Fernandez ang OCD NIR Director Donato Sermeno III ang Task Group Kanlaon. And we are in constant coordination naman. Nire-report naman nila sa amin kung ano yung nangyayari on the ground. For example, si Bago, nag-report siya ng mga asphalt. Ang ginagawa niya is limit the movement of the people.